gawa. Damit sang boulevard mo. Lumagwan ako. Ara na. Dear Papa G, ako si Lucia, 27 years old, sang syudad sang paghigugma, o kon City of Love, diri sa Iloilo City. Ako ko Papa G, may pagkahangag matuod ako pag-abot sa paghigugma. Inatungod bisan makapila na ako intuon. Sige ako gihapon. Nagapatol gihapon ako sa lalaki nga may iban man nga babae. Siya si Warren. Ambot man gani Papa G. Sa kadamuon sang lalaki nga nagapangluyag sa akon, sa iya pa ako nahulog. Nalit namin silang pirang mo siya. Takot na ako sa batuta mo, Warren. Habog ka naman. Tinaya lang. Sige, gayong kapatulong nga lang ang kalimutan mo ha. Kumusang duha mo kadulkan, Lucia. Warren, Kumusta, shit. sige na. Grabe ka mag-ayon ba? Buspersa ba? Sige. Talikod. Nga. Sige na. Warren. May, kulpi mo lang ako ginpatalikod ka. Agay! Kulpi mo lang ako ginbolivard, Warren! Sige, gayong mo gawa. Namit sang boulevard mo. Lumagwan ako. Ara na. Kanamit na may kidyang pagdasok sang iya ni Warren sa akong nga lampirong Papa G. Labi na gid sa akong nga boulevard. Okay kami kung naga-ing-ing, pero kung wala, masami kami nga nag-aaway. Kag hindi lipod sa mga abyan ko nga ginasakit ako ni Warren. Physical nga sakit Papa G, kag emotional damage gid ini. Kag sa matuod lang, ginako naman ni Warren sa akon nga may iban siya nga babae. Kag luyag na nga makigbulag sa akon. Pero ambot Papa G, hindi ko mahimo bulagan si Warren tungod palangga ko siya katama. Warren! Kintampa mo ako! O, tayo ka kung may babae ko, ha? Hindi bulagan mo ko, ha? Warren, no! Hindi ko mahimoy na! Palangga ko ikaw katama, Warren! Hangad! Ay, naganuano ka man imo, Lucia, man! Pudlines hindi yun nga hindi na ko sa imo, ha? Kung mag-aala ka man lang kapangimon, kag kung mag-upod ako sa mga barkada ko, mas maayo pa nga magbulagay na lang tao! No, Warren, please, no! No! Hindi pagbuhatay ni sa akin! Palangga ko ikaw Wala ka katama, please, please! Mabuhang siguro ako kung madula ka sa akin. Ganay, please! Hindi ako pagbayay, oh! Sakiton mo man ako! Malagaw ka kung diin mo gusto, okay lang. Pasugtan ko ikaw. Pasensyahon ko ikaw. Kung amoy ng kalipayan mo, sige mo, ah. Basta hindi ka lang madula sa akin. Hindi lang, Warren, please. Bah! Lucia? Bisan, damo tao Papa G, kung akig si Warren, hindi niya mapunggan ang iya kaugalingon. Ginsakit niya ako. Pero ambot Papa J, manhid na siguro ako kag bulag sa pagpalangga ko sa iya. Ganit sa pagpauli ko sa balay. Oh, Lucia, nga bago ka lang. Oh, ani ka? Ano na tabo sa guya mo? Nga ang nagapula ina sa wala kag daw may agis ang palad. Kwan, nakabunggo ako sa... Lucia, magsugid ka nga na sa matuod, ha? Ano ang natabo sa imo? Si Warren ba lang may kahimuan sini, ha? Kwan, napatupan lang niya ako. Ako manabi mong, syado ako kaimunan, ma. Anong siling mo? Ni makaisa, wala ko ikaw mapatupan, Lucia. Nga nagpasugot ka nga tampaula sa tampuhaw nga to. Sa Warren nga to. Ha? Papa! Sa din siya? Kaya ako mismong mawasak sa naong niya! Pa! Ah! Pa, hindi pagimuhay na ako! Ano nga hindi? Ay sos, Lucia! Abi gusto na ina nga tamo sa kagagawa sa nobyo mo nga to! Papa! Gusto si papa mo. Abi mo halin sang una, walagi kami amor sa nobyo mo nga ato. Mansyado ka presko.
Tamara na, madamo pa sang bisyo. Abot man gani kun nga nga nagpakagaga ka man sa iya yaman. Tanan nga pasensya sa sulod sang duha ka tuig, ginahatag mo sa iya. Kapila mo ina madakpan nga may iba yung babayi, okay ka lang? Subong naman ginasakit ka. Ay, sus, makita ko lang ang lalaki nga to, hindi ha makasakit kag buyayaw ang maagom niya sa akon. Mama! Papa G, ginakigan ako ni Mama kag ni Papa tungod sang ginbuhat ni Warren sa akon. Pero wala gyapon ako sang kadala-dala. Nagapakitluoy gyapon ako kay Warren nga hindi kami magbulagay, Papa G. Na, tuduhi pa into sa lalaki nga to, ah. Magbuang ka gani, bahala ka. Correct. Girls, Ay, sus Lucia. Hindi ka, poy. Oo, kaina panghala mo ka bantay sa sipi mo. Ni isa ka reply o kung tawag man lang halin sa hangag mo nga nobyo, wala git. Ay, sos. Nakapangita na tuguro sang ginbulo sa imo, nga lain naman ino. mga day. Gusto ko man patihan ng mga ginapanghambal ninyo pero hindi. No! Gaga! Ano nga hindi? Ano nga no? Alin nga nga kaguro sa bangga nyo ay no? Hindi pa bala obvious nga sa imo na ang tanan? Ginainto ka lang sang warin nga ato. Palautwasan ka lang, day! Correct. Tapos ikaw man ang hangag nga halaman ka pa into sa iya! Gusto na, Ge! Gusto na! Lucia? Sorry pero bisan ano nyo kapakalain kay Warren, palangga ko siya. Kani bisan anong himuon niya, okay lang sa akon. Basta hindi lang siya madula sa akon, mga day! Lucia! Husto ang nabatian ninyo siguro, Papa G. Ako ang isa kabuhi nga pamatuod nga love is blind. I know kung ano ang ginabuhat ni Warren pero tungod kay palangga ko siya, bulag ako kag bungol nga hindi makita ang nagakatabo. Naglabay pagid ang mga inadlaw na kibot gid ako, Papa G, nga gulpi lang naglain ang pamatsyag ko. Kag hindi ko mahangpan. Kag masami na ako nga nagasuka-suka. Asta nga. Hindi. Ano ni man? Galingin ka tama sa ngulo ko. Nagasulabang sulok-sulok ko. Shit! Mas sobra naglay sa kabulan nga wala makaabot ang mens ko. No! No, hindi lang kuntani! Hindi lang kuntani! Grabe ang kulba ko, Papa G. Gani nag-PT ako. Kag positive. Nagabusong ako, Papa G. Gani nakatilaw gid ako akig kaguramo sa akon nga iloy. Kag sang makontak ko si Warren. Nag-ayo ako siyang makitaay kami. Pero Maayo kay nagpakita kagid man sa akon. 3 kasi mana nga wala ako update sa imo. Di pa nga musta, wala ka man lang Ay, katalaka, Lucia. Ano nga balon mo, haw? Ay, dali, kay sugaton ko pa si Mama. Mama? O kung may lain ka naman nga Ay, babae. kapeste! Lukaw! Abidurot so ako. Wari, nagabusong ako! Ano? Ano? Paano? Kinakadawan mo lang ako, Warren? Ikaw ang amay siningin Ay, na... sus, Lucia. Kung ikaw man lang iloy sang anak ko, pwe! Imuha da! Suluha! Hindi ta kapagtindugan niya. Anong siling mo? Warren, hindi amo sinangin pangako mo sa... Ay, katalaka man niya. Hindi pagkiklaro sa imo. Nga hindi ta nakapalangga, haw? Wala na gani kita communication, di ba? Sobong ha. Klarohon ta. Bulagay na ta. Tamad na kung may kig-upod sa imo. Natak-anak ko. Matilaw pa ko nga daan. Damo nga putahe ya. Warren! tama kasakit, Papa J, nga mga tinaga ang akon nga nabatian halin kay Warren. Bilog ko nga kubuhi, siya gidang ang akon ginahigugma. Kag amoy na subong ang problema ko kung paano ko ini malampuwasan. Labi na gid,
sa palaabuton ko nga anak. Ginpalaya sa manakon nanday mama sa balay. Sa diin ako makadto. Halos dumaubos na nga ako niya sinukdan. Kag hindi ko na makontak si Warren, pati na ang pamilya niya nagalikaw naman sa akon. Papa G, laygayiman ninyo ako. Ako gali si Lucia sang Iloilo City. Madamo ging salamat and more power to your program, Papa G.